LGU Calbayog nakigdialogo sa mga timbol drivers tungod sa pag-aumento sa presyo sa petrolyo. Detalye sa sining mga report adi sa Akon Balita. Radyo Pilipinas Report. Nagtikang na ang gobyerno lokal sa Calbayog sa inisyal nga dialogo sa mga timbol drivers sa Bagakay Covered Court agud ato bangon ang epekto sa padayon nga pagsaka sa presyo sa petrolyo tungod sa krisis sa Middle East. Sentro sa diskusyon ang ginpaplano nga fuel subsidy program sa syudad nga magahatag bulig sa mga transport operators ngan pasahero nga apektado sa mahal nga krudo. Tumong sa aktibidad nga mabuligan ang mga timbol drivers nga mapagaan ang adlaw-adlaw nga gasto ngan maproteheran ang interes sa commuting public. Ang nasabi nga dialogo maawansyahan nga pitad san mas hilawig nga pakighampang sa sektor sa transportasyon agud makabati san ira mga sirot ngan kabaraka ngan makabaton san angayan nga mga solusyon. Padayon naman ang koordinasyon sa LGU sa magkadrodilain nga sektor agud masiguro ang epektibo nga pagresponde sa mga hagit nga durot sa mga samok sa langyaw. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.